puso subo nga Semana Santa, unungan ta ang kasubo sa mga pamilya nga nawadaan sa puluyan sa sunog nga nagluntad sa Tansa Timawa Zone 2 sa Damlaglang. Wala sang nasalbar nga mga gamit kag mga bayo ang mga biktima. Gani dalayawon kaayo ang ihibo nga donation drive sa barangay kag SK Council sa Tansa Timawa. Sa post ni Tony Rose Aguilar, nakasaad nga nagtipon sang cash, bayo, mga gamit sa balay, hiligdaan, ulunan, pagkaon, tubig, kag iban pa ang barangay officials. Pila ka oras lang pagkatapos nga nag-post ini, kadamo na sang pribado nga mga grupo kag individual nga nagpadulong sa Rizal Elementary School kung sa diin temporaryo nga nagatinir ang mga biktima. Mga puso magluwas sa bulig halin sa pribado nga mga individual, may food packs man kag grocery nga ginahatag sa mga pamilya halin sa personal nga kwarta sang mga opisyales. Nagalaom sila nga pinagi sa pagbuligay amat-amat gid nga makabangon ang mga kapuso ta. Kamu bala ang may maayo nga hinimuan kasubong sang grupo sang SK kag barangay officials sang Tansa Timawa Zone 2. Inibala ang mapulutan sang leksyon kag pwede ipasalida sa TV. Magpakigangot lang sa amon diri sa GMA Regional TV Early Edition kay ina ang ibidata.